Sa subong hapon mga day, isa ka sensitibo nga issue kay may nagapamangkot kung anong reaksyon nakon sa mga kabataan nga hindi na magbalik sa ilang eskwelahan kung hindi manaog sa pagka-presidente si Duterte. Tanong akon nga mahambal. Antes kamo mamati, ako may ihambal lamang. Kanya-kanya ini nga opinion mga day. Mayara kita opinion nga iban inyo magustuhan kag kung kisa inyo man malainan. Pero ang ako nga ginapangabay, respetuhan na inugay ka mo ilinaway sa comment section o kung pati ako inyo awayon kay kung makita ako ina iban ko kamo visit niyo. Pero antes naman kita mang award manamyaw anay kita si Cogon Island sa may Carles Iloilo mayong adlaw sa inyo kag tani kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos halong gid kamo dira. Hindi tagid malikawan, may namangkot sang akon nga opinion sa nagakalatabo, subong. Mga estudyante naghambal nga hindi na magbalik sa eskwelahan kundi manaog sa pagka-presidente si Duterte. Anong akon nga reaksyon? Isagid lang, masubo. Hindi maayo. Kasi siyempre, inang mga kabataan, amuin na silang aton ginasaligan para sa aton nga future. Pero sa amo nagkakalatabo, wala tsansa ninyong kinabukasan. Respetuhan ay ha? Kalma. Amo ni ho. Sang ako sang una nag-eskwela. Kung matamaran ako mag-eskwela, simple gilang galingin na ako ng ulo. Nagamasakit ako. Bored ako, tamaran ako mag-eskwela. Pero sa subong iya, kung hindi niyo mo gustong leader sang inyong pungsod, mauntat ka mo sang pag-eskwela, tao. Daw tinunto ina iya. Daw hindi insyakto. Hindi man tanan. Hindi na tong pagdalhigo ng tanganan. Pero may iban nga kabataan, amo inang ilang na pagdesisyonan. Hindi maayo. Hindi maayo, kag daw hindi amo. Sa ina nga institusyon, oo, madamo sang mga maalam, madamo sang binuligan, profesional, madamo sang mga invensyon, madamo sang mga maalam, madamo sila sa nahimo dira. Pero ang iban, daw balik awot ang paminsaron. Sa mga hindi makaintindi, simplihon kong eksplanasyon, amo ni ho. Isa ka panimalay. Ginhimo sang imo nga amay, ang tanan ginhatag ya. Di siyempre, aminado kita, ang aton mga amay hindi perpekto. May salain na sila, may mahimo sila nga sala, pero laban gina paminsa nila para sa aton nga kauyuhan, hindi bala? Gen pakaon ikaw. Gen tagaan ikaw sang masilungan. Gen paislan ikaw. Ginhimo ang tanan para mangin maayo ikaw ang kabataan. Pero gusto nimo palyason ng imong tatay. Kay man may nahimo siya nga hindi angay sa imong opinyon o kung sa imong nga kagustuhan. Insakto bala ina. Kung sa ina nga panimalay, may ara ikaw hindi nagustuhan kag daw hindi ka naging makaagwanta mag-star dira pues. Layas ka. Hindi kan tatay nimong palayason nimo. Amo lang ina ka simple day. Amo lang gina ako nga punto. Pinakasimple gani intindihon ninyo. UP, nambal ko na. Madamo sang mga tao nga mga maalam. May mga imbensyon. May binuligan sa ilang mga isig kapareho. Damo sang mga ginapanghimo. Damo sang mga maalam. Pero may iban gidya nga daw kabalik awot sang ilang nga paminsaron. UP, University of the Philippines. Hindi nyo na paghulata nga ina mangin Universidad sang mga panghak. UP, going up dapat. Hindi dapat maging going down. DOWN. O kon, daw ongo, wala na minsar. Ganit mga kabataan, pamati sa inyo katigulangan. Hindi kay TikTok lang yung inyong nabalaan.